Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila, Ontario, Isyu, Serbisyo Publiko, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kapugusan niya Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Sabado, Oktubre 30 tuig 2021. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mapatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. 4 ka counts sang rape kag child abuse ginapangatubang sang 39 anyos nga lalaki. Extraction simulation exercise ginpatigayon sang EOC sa isa ka hotel sa Bacolod. Sa mga nagapanguna nga balita national, 10% nga COVID-19 vaccination sa 12.7 milyones ka mga minor de edad nga posible sa unang nga quarter sang 2022. Presidential spokesman Harry Roque ginpakamalaot ang militante nga grupo matapos ginaligar nagpanabad sa resepsyon kadungan sang iya UN trip. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Dr. Pinoy Squalin Cup. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan.
may ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire pa my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo din ko dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagsa. Aksyon! Kagaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal, nadakpan sang kapulisan ng isa ka wanted person matapos serbihan sa warrant of arrest sa 4 ka count sa kaso nga paghimulos kag child abuse sa Simon Peter Village, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod, alauna 45 sang hapon Sabado. Ang nadakpan ginkilala sa kay Brian Valencia, isa ka construction worker kag pumuluyo sa nasambit nga lugar. Ang 4 ka count sa kaso nga paghimulos wala ini sang ginrekomendar nga piyansa, samtang 180,000 pesos naman sa kaso nga child abuse. Si Valencia praso sa karon sa custodial facility sa Police Station 7. Sa background sang kaso, Abril tuig 2020 sa natabo ang kaso nga child abuse kag Agosto tuig 2020 ang kaso nga paghimulos sa diin ang biktima iyaman nga manaka. Ang pagdakop kay Valencia paagi sa joint operation sa anti-kidnapping group Bacolod kag Police Station number 7. Sa iban nga balita lokal, nagpatigayon sa nga simulation exercise sa Emergency Operations Center sa Syudad sa Bacolod paagi sa kooperasyon sa isa ka hotel
sang sadtong gabi sang Oktubre 28. Sunod kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang tagpamuno sang CDRMO kag EOC Task Force Deputy for Medical, ang among aktibidad ang nagatuyo nga magiyahan ang management kag staff sang Park Inn by Radisson Hotel sa nagakaigo nga proseso in kaso matabo nga mayara gid man sila sang guest nga positibo sa COVID-19. Dugang pa ni Pornan, mismo ang pamunuan sang hotel ang naghimo sang inisyatibo kag pagpadala sang request sa itatapan agod matigayon ang among programa. Ang among simulation exercise ang mismo ginsaksihan ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia kag dugang pa sini nga mayara man sang plano ang EOC nga magpatigayon sa kasubong nga simulation exercises sa iban pang mga hotel kag inn sa Palaambuton. Naglabot sa 77 ka individual ang nabakunahan nga may comorbidities kay nagaedad sang 12 tubtob 17 anyos sa Teresita Halandoni Provincial Hospital o kon kahapon Oktubre 29. Sunod kay Attorney Refrando Diaz, ang Provincial Administrator, ang 77 nagikan sa sulod sang Silay, ang may 23 sa Talisay nga may 8, sa Banwas sang Calatrava nga may 3, kag 43 naman halin sa TJPH. Dugang pa ni Diaz, mismo si Governor Eugenio Jose Lacson ang nagsaksi sa mga aktibidad kag nangin matauhay ini bangod wala sa mga adverse o kon side effects nga nagluntad. Angod sini magaumpisa naman sa pagpangbakuna ang Lorenzo D. Saico Hospital sa siyudad sang Cabancalan kag Cadiz City District Hospital. Sa katapusan nga balita lokal, ginahulat na lamang sa tatapan ni Councilor Dindo Ramos ang sabat kag pagklaro sa Land Transportation Office kon LTO angod sa memorandum nga nagapatuman sa implementasyon sa Motor Vehicle Inspection System. Sunod kay Ramos, damlag lang isa ka resolusyon ang ilagin aprobahan sa konseho nga nagapangabay sa pagklaro gikan sa among tatapan angot sa atras abante kapag patuman sa among memorandum. Dugang pa ni Ramos, ini nga lihok ang nagatuyo nga makahimo man sang konkreto nga tikang ang konseho agud nga mahatagan sang proteksyon ang interes sa mga bakulod-non nga nagaparag-iya sang salakyan. Padayon man nga ginapanindugan sang konsehal nga hindi na kinahanglanon pa sang LTO nga magkuha sang pribado nga sektor nga amo ang magatrabaho sang ila obligasyon kag responsibilidad. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:19. Ugali ang pag-inom sa kadadlaw sang Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran. Kag Boliga. Standard Time, alas 6:27. Life Extension Vitamin D3 safe para sa mga lapsag nagabusong kag baby. Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national, nagapati si Health Secretary Francisco Duque III nga matapos ang 100% nga COVID-19 vaccination sa 12.7 milyones ka mga minor de edad sa unang quarter sa tuig 2022. Suno kay Duque, target sa gobyerno nga mabakunahan ang 80% sa 12.7 milyones ka mga minor de edad sa katapusan sang tuig kag tingwaan nga makumpleto sa Enero tuig 2022. Sa record sa DOH, tubtob Oktobre 28, naglabot na sa 23,727 ka mga minor de edad nga may comorbidities ang bakunado na batog COVID-19. Ginpagkamalaot ni Presidential Spokesman Harry Roque ang ginhimo nga pagpanabad sa pila ka mga militante nga grupo sa isa ka private reception nga iya gintambugan sa New York nga nagresulta sa injury sa duha ka mga may edad nga waiters. Sa statement ginpahayag sang Presidential Spokesman nga wala lamang nagrally sa gawa sang restaurant ang mga militante nga grupo, sa baylo nagsaka pa sa reception kag nagpangguba pa sang gamit. Dugang pa ni Roque ginpabaluman sang tiglawas sang restaurant nga nag-order sang pagkaon kag inimnon ang mga rariyesta apang wala nagbayad. Si Roque ang yara karon sa New York para sa isa ka official visit sa United Nations para sa UN International Law Week. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Kag inyo ginpamatian ang detalye sa atong mga natipon nga mga balita lokal kag nasyonal. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Oktobre 30, tuig 2021. Sa liwatan nyo tag balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo